ba channel isang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa babang lagad isang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo ang nyo alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upna na kita hasta alas 9:30 ang atak na sa mga aga. Nagdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa ruwasang pong sila sa mga balita sa batang sa inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubig ko ang mga sentro sa Talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Siyempre nag-aaray ang mga motorista kadungan na sa pagkasaka sa nga presyo sa berutong petrolyo subong nga aga. Nadugang nga na sang 7 pesos kag 10 centimos ang kada litro sang gasolina, 13 pesos kag 15 centimos ang kada litro sang diesel, ika-11 na nga sunod-sunod nga semana sang big time price hike. Pila ka mga taxi drivers so diri sa ato na sa Maya Syudad sa Bacolod ang nagaduso Banwa na kung na pwede mabasaka na ining flag down rate kay hindi na gid makigo ang ining 40 pesos nga flag down rate. I-check na karon na sa pulso sa mga taxi drivers so diri sa ato na sa syudad with a Bombo Carla May Defensor. Presyo sang karne sang baboy kag presyo sang karne sang manok nagasaka naman na Banwa and ini ang isa sa mga epekto sang pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Dugang pangati mayaraman na diri sa akusasyon na pila man ka mga meat vendors nga ang ato na sining produksyon sang baboy iba na ginapadala pa sa Luzon. Patamayon na karon natin may sabata dira nga ato na provincial veterinarian na Dr. Rinante Dicena. Sa iba na pang mga balita lokal, samtang nagailapit ang pagtakop sa termino ni President Rodrigo Duterte, nagapanindugan naman ang subong ang Philippine Drug Enforcement Agency ka hindi failure ang ining anti-drug war. I-check na karon na sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. By the way, saan baya kamo dugay-dugay makwakita sang update sa ning sunog aga pa nga nagaluntad diri sa may barangay Mandalagan. Sa mga balita nasyonal, ang COMELEC magabaton gyapon sa mga kandidato nga magakambyong ilang pinsar kag magakadto sa venue sa debate sa Marso 19. Kahapon na ginakonfirmar sa kampo ni Anaya Senadora Bongbong Marcos nga hindi ini magatambong sa ning COMELEC presidential debate. Samtang preparasyon sa COMELEC para sa pagbatigayon sa eleksyon ang pagbuksan para sa public scrutiny. Sa iban pang mga balita nasyonal, kadungan na sining ginapagwa nga resulta sa survey nagapanguna sa gyapon na Banwa sa mga presidential bet si Anaya Senadora Bongbong Marcos. Sa vice presidential candidates naman basa sa survey sa Pulse Asia sa Pebrero tuig 2022, mas dugangan na pa ang lead ni Mayor Sara Duterte. Sa mga senatorial sa naman na Banwa, nagapanguna sa gyapon ng broadcaster nga si Rafi Tulfo. Sa balita international, padayon sa gyapon subong ang pagbombardiyo sang Russia sa Ukraine kasunod sang suspension sang ika-4 na nga round sang peace talks. Ang Russia nagapangayon na sang military help sa sining nga nagapadayon kapag invade nila dito sa Ukraine. Pat bangod sining ginapatigayon ng or ginapatuman ng economic sanction sa batok sa Russia, subong hindi na nga makabayo nila makabayad sang ila nga utang ang Russia. Basa dere sa ginapagwa nga report sa United Nations, nagadangat na sa masobra 2.8 million ang mga pumuluyo kadito sa may Ukraine nga nagpaamulya sa iban nga mga kapungsuran bangod sining gyera. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magkaluntad samtang nga nagapangalagad kita dere sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 6 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 saga. Aga pa nagaini nga aton sa mga fire trucks diri sa may syudad sa Bacolod kay mayara naman sa sunog nga nagaluntad. Diri lang gid sa may area sa barangay Mandalagan subong nga bulan sang Marso ginaobserbar nato ng Fire Prevention Month. Pero tiwala pili ang ining adlaw ang nagaluntad ang ining sunog dati suway nga dapat na maghalo nga gid ang tanan.
I-check nato na banwa direkta sa may area sa sunog sa Nekabalay ang partially damaged o kana partially burned kadungan sining sunog aga pa. Direkta sa barangay Mandalangan, Bombo France, Andrew Burgos. Kamin. Bomberlin, no? So live kita diri subong sa isa ni ka subdivision which is Bomberlin ang atong specific area muna niyang First Street, Block 2, Mission Viejo Home Subdivision, no? Ari mismo sa may barangay Mandalagan which is Bomberlin na gini nga tubang gini sang Queen of Mercy Hospital bala, no? Bomberlin ang ining subdivision. So may duwa ka blocks nang gitang distance naton sa nasaling nga hospital Bomberlin. So sa likod din naton amo ni ang balay nung gintunaan sa sunog bala kun dingin man ang rason sa pag-ingaw sang pila ka mga fire trucks padulong sa nasiling nga area Bomberlin. So amo ni subong ang balay, no. Well actually Bomberlin ang situation dere is ano naman na kontrolar man diri sa aton nga mga bombero especially sa katapos ang Bureau of Fire and Protection. Actually Bomberlin ang area kung dingin man nag Fire out na, no, Bombo France? Yes, fire out na actually Bomberlin. Well, hindi man siya muna kadako ang damage. But Bomberlin ang area kung sa din nag-start ng sunog, ari ni siya sa may ikaduwa balang panalgan sang balay. Kung tanaw din nato Bomberlin, do hindi mo masiling bala nga may second floor bala because nga ang pagplastar sang yan nga atop, no? Mas lapad bala nga style sang pag-set up sang atop Bomberlin. So abi mo nga do hindi bala mabala nga may second floor but may second floor Bomberlin nga opisina ni siya gali. Actually ang tag-iya mo naging kilala kay Attorney Mildred Flyder, no? Si Attorney Mildred Flyder Bomberlin actually laka na malang dito ko na Bomberlin nagapauli, no? So most of the time dito sa nagatinera sa Manila but subong arit is actually sa Bacolod pero wala dito sa Bomberlin nagstay sa ilagid nga balay. So pabantayan niya lang di Bomberlin siyang hinablos nga si Ma'am Lita Fernberg, no? Si Ma'am Lita Fernberg nga mong hinablos ni Attorney Mildred Flyder nga mo ni ang tagiya sang balay. So na mismo Bomberlin sa atong nga pagpakigangot gina sa iyang hinablos. Dumi na kitaan sila nga gainaso kag dumi nagapanimaho na bla Bomberlin. So amo nang rason nga nagwa sila sa balay, no? Actually duwa di sila. Siya kag ang kabulig sa sulod sang balay Bomberlin ang bantay sa nasilini nga balay. So dito nila natukiban nga sa ibabaw gali kung sa dining opisina ni Attorney Mildred Flyder dito nag-cause o kung nagasugod ang sunog Bomberlin. So kung gintanaw diri naton ang ilan nga mga speculations diri Bomberlin kung gid man ang cause ng sunog, di ba? Siguro lang nag-overheat nga electric fan o kung may mga nasaksak nga gadget nga way biga po nagabot. So way pa ni actually Bomberlin na tumod kung ano gid man ang mayor nga rason sa sunog. Diri sa nasilini nga subdivision especially sa amo nga balay. But Bomberlin tika ano ganito nga subdivision na Bombo France? Mission Viejo Homes, Bomberlin. So mayo lang man naganik kaya didto lang gid nga area ang kalayo. Yes. Why na naglapta mayo lang. Kaya Bomberlin ti subong makita naton nga dulo man sulod sa balay kay base siguro gin pang utod bala ang main connection sa mga electrical wirings para matap na dayon bilang pag lala pagit sang sunog. So sa likod naton subong mo na di ang entrance ang gate. Kag makita naton Bomberlin ang ilan nga piladre ka mga gamit, no, mga personal nga mga gamit nga gipanghawas, gipangutang na diri sa guwa sang balay. Kung sa din naglunta ng sunog. But ang mga bombero Bomberlin ti padayon pa ning investigation na pag-check kag hindi pa nila actually mahatagit ang final nga number Bomberlin o kung ang pagsuma kung pila diri ang damage kag gintugas sa sining nga sunog sa sining nga aga. Bomberlin, but actually ti ang tagbalay ang nagabantay Bombo France Bomberlin base harap ang caretaker dara. Actually ari dis Ma'am Lita, no, ang iyang hinablos ni Attorney Mildred Flyder. So diri Bomberlin, no, check naton liwat, no, kay kuwata sa naton liwat sa payag kung paano gid man ni na cause ang ginsuguran sang nasiling ni nga sunog Bomberlin. Yes, Ma'am, good morning. Mabalik kami liwat sa ibo, no. Ma'am, good morning. So live kita subong sa Bombo. Ano gid ma'am ang pagkahibalo yung nag-start ng sunog, ma'am? Nang aso lang. Daw may baho lang. Gakatulog pa ka mo, ma'am? Wala. Hara galing ko may ginahimos lang ko sa kwarto. Ang media ari na di. Okay. Kaso sila niya inang inang dahil daw may baho. Daw sunog. Okay, ma'am. Nano ti ipagata pagkuha niya sa hagdan. Siya dahil daw dirigid sa babaw. Kaso kadasig lang gid. Na dayon. Kapitay ng aso? Oo.
na ano ni. So and then after that ma'am nang way na kamo naka ano pag idang napinsaran nyo so may pila lang ka mga personal nga mga gamit nang ipagwa nyo lang hingagaw. Okay, pagwa na mo. Oo. Na ano ni. Ang diri lang na maano namon makuha amo Okay. lang. Oo. So bali ma'am ang kwarto ma'am way gin na nadamay yung ginagamit. Ang ginagamit Ginagamit. nila yung mag-abot si Mag-abot. Mr. Flyder. Oo, Okay. kay iya gina-office. Ah. Oo. Di wala kami daya gahilabot kay hindi kami kabalo kung ano na Kay may lock. Hindi Ah, okay. open. Open. Pero every day gina-check wala man. No, Di man mga faulty wiring sa sulod ma'am. na hindi ko kasabat base bala na ano. Kasi gabi antes naman sirahan ang puwerta Oo. na ginaano man. Gina double check it. Double check sang Okay. maid. Wala man. Inoy lang ginaaga. Kay normally aga ga walking na ko mga Okay, ma'am. 70 wala man. Tili ko karon lang ko amo to. May lang kay ari pa ko diyo. Kay panic na siya. Oo. Way ka pa kapalayo. Wala gid kami kagwa. Dili na lang kay pagsiling niya. Isin ko patsyon ta na yung main switch para na hindi na gid bala maglapta. Okay. So bang ma'am di kamusta imong matiyag? Daw nagkalma na. Nakalma na. By the way pila ka na gani ma'am? 72. 72 years old. So for how many years ka na di ma'am nga diri ma'am? Wala aga kadto lang ko. Aga ano ka lang gid. Ginayo ya lang Ginayo ko na. na ID sila kung pwede may tao gid. Okay. Oh. For how many days ka na din nga nagtinir sa buong ma'am? Sang December Sa sa December ID lang. sila. Okay. So Ginakadto-kadtuan ko lang. Okay. Galing kay ato na time ang main switch off tanan. Oo. Hindi mo ko katener kay kadulom, pagkaginot. Di mo to dahil na pag ano ni ginayo ya kami February 15 na dire na gid na Okay. start. Sige. Okay. Ma'am So Marlene. at least waman gid sang dako nga halit nga Yes, natuga correct. ining sunog Bomo France. So tabuan gid way man tawod dira sa balay. Yes, Bomberlin, no? So, may lang kay duwan man lang din sila ni Ma'am. Mama Lita, Bomberlin, kagang yan nga kabulig, man diri bala. Actually, duwa man lang na din sila, no? So, kag isa pa Bomberlin, may lang kay nahingagaw bala dayon kay kabulig, man diri sang ilan nga mga kaingo diri. Natawgan dayon bala sang katapos ang Bureau of Fire Protection Bomberlin. Okay. Para matap na diri ang sunog. Subong ni nga gamay lang, no? Kay base siguro Bomberlin nga may mga ano ni kani may mga firewall o kung may fireproof ang pila diri guro nga parte sa balay. Kaya makitaan man nato ng setup sa balay Bomberling nga do ka makasilikita nga do ka secure man bala. Oo. No ang pag-construct sa nasilini nga balay wala kili Bomberling wala gid man sang dako nga damage o kung may mga injured o kung mga napilasan diri Bomberling sa nasilini nga bagong fire incident sa sinilingid man nga oras sa kagaon aga Bomberling. Okay. Sige, kwanta lang nakaroon sa may Bacolod City Fire Station ng investigation. Thank you, Gail. Bobo Andrew. Yes, Bomberlino, kag live diri sa Barangay Mandalagan, ini sa Bombo France, Andro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Direkta dira sa may Mission Viejo Home sa may Barangay Mandalagan. Ining balaya ganang panagyahan ni Attorney Mildred Flyder ang nasunog pero timayo naman na gani kaya gilayon ng napalong 15 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 saga. Sa buong nga adlaw, panibago naman nga pagkuriit sa mga motorista badwa bagod sa pagsaka sa nga presyo sa produktong petrolyo. Super big time price hike agin patuman sa mga nagkalain-lain nga mga oil companies. In fact, sa iban nga mga area sa Banwa, ang domestic pump prices nagadangat na lapit 85 ang kada litro. So, sa ano na lang nga duwa na lang kasi man, dugay-dugay, isa na kagatos ang kada litro. Ilabi na sa diesel, kay subong halos tupong-tupong na ang presyo sa diesel kag sa gasolina. Kay kaina, alas 12:01 sang kakahon, o kung nalang 6 man subong nga aga, nagpatuman sang 13 pesos kag 15 centimos nga saka sa kada litro sang diesel, sa gasolina 7 pesos kag 10 centimos, sa kerosene 10 pesos kag 50 centimos. Tuga inigyapon na sang mga inibala estable or ining tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia
kag iba na pang mga factors nga mo ni ang nag-contribute sa nga pagsaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. Antas mo na biyang ining pagsugod sa invasion sa nga Russia dito sa Ukraine, akada semana na to nagasaka ang presyo sa nga gatong, and then laglala pagid mas nagsaka pagid sang nagasugod ining Russian invasion sang Pebrero 24. Manog isa palang kabulan na pila na ang ginasaka sa nga presyo sang diesel kag sa man na kerosene. That is why ang pila ka mga transport group sa Banwa nagaduso nga kung na pwede mapatigayon anay sila sang transport strike. O kung pasaka naman sang pamasahe kay hindi na gid sila makabawi sining pagsaka sang presyo ilabi na sang diesel. Ang Clean Fuel PTT Philippines Corporation, ang Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated, hindi sila makapatuman sining or mag-implementar man same with ang Chevron Philippines Incorporated o kung mas nakilala natin bilang Caltex. Ang Flying V, kagang Petron Corporation, at the same time ang Sea Oil Philippines Incorporated. Di mga kautoran na ton nga mayaraya sang budget kahapon na naghingagaw na sila pa full tank. Pero siyempre kung ikaw dara hawahaw pagagasubong payangadaan ng sweldo para sa mga nagabato na bala o kung ng payday nila is 15.30 di karon pa natani sa po ng pagpa-refuel. However, tiway na nakahingagaw dere kay man ang ining oil adjustment o kung oil price adjustment ang ginpatuman alas 2:01 sang kagahon, ang iban subong alas 6 sang aga. Ang iban naman karon alas 4 ang takna sa hapon. Base dere sa ginapagwang data sa Department of Energy Banwa, mayara na sang total net increase nga 13 pesos and 25 centavos sa kada litro sang gasolina. Ka 17 pesos kag 50 centimos naman ang saka sa kada litro sang diesel, kag 11 pesos kag 40 centimos ang kada litro sang kerosene as of March 8, 2022. Tinadugangan na pagida Banwa sang sining 13 pesos, imagine naton 30 pesos ang ginsaka sang gasolina at sang diesel. Ang iban na sining mga areas sa Metro Manila, ila to yung range is 59 pesos and 85 centavos ang kada litro. Sa may Muntinlupa, 84 pesos and 55 centavos ang kada litro sang gasolina. And then 55 pesos and 20 centavos naman ang presyo sang ining diesel sa bahin sang Pasig. Kagiban na pang mga areas nga mayara na parehuman na diri siyempre sa aton ining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ang ining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo ang mayroon sang domino effect Banwa sa halos tanan, kay basta magasaka ang presyo sang produktong petrolyo, nagasaka ang transport cost. Tiano man lang bing mga ginakonsumo naton ang wala gina-transport. Kag ang ginaduso nga kung pwede mayara binadra sang suspension sang excise tax. Pero tiway man gyapon na diri nagahulag ang Department of Energy at the same time ang ato nga presidente. Nagpain sang 2.5 billion pesos sang pondo para nga maghatag diri sang fuel vouchers sa 377,000 ka mga kwalipikado nga mga public utility vehicle drivers sa bilog nga Pilipinas. Pero ang iban na diri way gyapon nakatupa. Abo na nga ang panawagan sa mga motorista, ilabi na sa mga nagamaneho sang pampubliko nga mga salakyan sang public utility jeepneys, including na ang mga taxi units, saan onyo pa i-release ang ining subsidy kay nagaantos na kami. Iba na dira silingan nila hati talagsa naman ang kita sini magbiyahe.
Kay inigid makabawi kung adlaw-adlaw ang biyahe sa nga mga pampubliko nga mga salakyan o kung ini mga public utility vehicle. Di kahapon no, sa konfirmasyon sa mga nagabaligya sa karne bala sa baboy dali sa aton sa may syudad sa Bacolod, ang nagabaligya o kung ang presyohan ay dala sa may Libertad Market nagadangat na sa 290. Ay, nandun na lang kita siniman, dugay-dugay ang ato na sweldo, especially kung ikaw wala minimum wage earner. Ang imo dala nga sweldo, 395. Diba, si dugay-dugay, ang isa ka kilo nga baboy, 300 na. Ang bilog mo nga adlaw, nga ginpabalhasan mo, husto na lang ibakal, isa ka kilo, lang nga baboy. Kay man, hindi ka man makasiling, at hindi naman lang ko sa isda. Abi kay mas mahal man ang isda. Mahal man ang isda, ang marot nga sa nguna 140, 150 pesos, subong 240 man gapon. Yara sa piyakalinya ang aton siniyang provincial veterinarian na diri sa Maya Negros Occidental, Dr. Arinante Dicena. Live kita Doc sa Bamaradyo Bacolod, dapod mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo. Yes, Bombo Erlin, may aga sa aton nga mga maukod no na listeners sa Bombo Radio. Doon gini mayong haga do kay may oil price hike naman subong nagaresulta sa pagdugang sa nga presyo sa iban pa nga mga balaklon and subong diri kita sa karne sang baboy and karne sang manok. Unahon naton Dok sa presyo sang karne, pila nagiba ng inyo monitoring sa bilog na probinsya? Well, sa amon nga monitoring kahapon, weekly ni siya Bombo Erlin. May pagsaka no sa presyo sang tanan nga klase karne no. One ang sa Cara beef may pagsaka sang 3 pesos and 49 centavos, 295 pesos ang kada kilo. Ang sa beef 1 peso and 98 centavos, 302 ang kilo. Ang pork amoning every week kasaka siya 3 to 5 pesos. Ang pagsaka sa sininga week is 4 pesos and 49 centavos. So average natin is 264. Ang sa karne sa broiler, 200 pesos ang average natin province-wide. So 1 peso and 74 centavos. Ang eggs kasaka na no from small, medium and large by 10 centavos to 14 centavos. Okay. So may pagsaka na. Doc, when we say average, this is ang total nga presyo no sa 32 LGUs and then divided by 32. Am I correct? Yes. Yes, no. Kay ang pinakataas nga karne nga sang baboy nga presyo ari sa San Carlos, 300 pesos. 300 na, Doc? Yes, ang talisay kag ang sa Iligaran. Okay. 300 na ang presyo. This is the first time nga sumaka ang presyo sa pork sang 300 pesos sa aton sa probinsya. Oho. Sang saan o ina, Doc, nagsugod nga 300 pesos? Asli nga si Mana na siya nga report. Kaya nga mo nga monitoring nga ginasubmit kay Governor Lacson, weekly monitoring sang live kag sang pork and breast chicken. Okay. Kag itlog, no? Para mabalaan sa pumuluyo ang mga presyo sa lain-lain nga mga LGUs. The week before last, pila ang presyo, Doc? A week before last, kadlagan lang siya less than 446, mga 260 pesos lang. Sa San Carlos? Sa San Carlos siya, kadlagan na siya 280 to 300, ka-average sa 280 to 300. Okay. So, ang pinakanubo, subong ka ng pinakamataas is 300. Ang lowest, Doc, Yes. pila? Ang pinaka-lowest, 220 pesos sa ilog. Ilog. Ang ilog, siyempre, gamay nga banwa, jutay laman ang kakaon sa karne sa baboy. Okay. So, anong mga factors na unahon ko dirabi, Doc, sa may karne sa nga baboy? Ano mga factors nga nag-contribute o nag-contribute sining pagsaka sang presyo? Well, una gid ang pagsaka sang mga feed ingredients. Ang feeds naton, ang corn,
kag ang soybeans kag wheat meal nga gina-import sa Pilipinas Mhm. sumaka more than 10 pesos Okay. compared to sa January. 10 pesos per kilo, Doc. Yes, nagsaka siya. Dugangan pagit sa away sa Russia kag Ukraine Aha. ang kalabanan nga ginakuha naton da mga sunflower meal, soybeans meal, no? Kag ini nga wheat meal. Wait. So, ang supply sa world market kay kinahanglanon man sang China and the US, so may gamay nga paghugot-hugot sa export. That's why ang Pilipinas importing in terms of feed commodities, no? Oo. Secondly, ang transport cost. Siyempre, kinanglanon mo man ang imo energy sa farm kag ang pag-move sa mga commodities, especially kung mag-market ka, patungan nila na sa pag-increase sang fuel. Mhm. Second na siyang cost, no? Kag ikatatlo, ini yung aton mga movement because may kulang yung iban nga mga probinsya. Kag ang kita nagkulang man because of typhoon nga Odette diri sa District 5 and 6. Oo. So isa man naka-factor nga nagbulig sa pagsaka sa presyo sa Negros Occidental. Aha. Ang pila diri Doc ka mga meat vendors sa bala sa may karne sang baboy amo ginang isa sa mga pahayag nila kahapon nga kun way tani kita nagabaligya sa Luzon, we have enough gid nga supply sang pork diri sa Negros Occidental. Anong sabat ni mo dira, Doc? Hindi na statistically hindi na amo, no? Ang ginauna sa probinsya ang food security sang aton nga mga kasimanwa. We have enough supply of pigs. Ang ginapadala sa Manila, surplus na siya, kay surplus ang aton populasyon. May paggamay lang nga paggiho sa movement in terms sang supply, pero mapunan niya sa Negros ang iya nga supply sa baboy. Number one, ang backyard na subong nagbalik naman, tuod nagsaka ang presyo sa live weight, 180 pesos sa mga auction market. So damo ang nagbalik sa baboy Pila, after sa December. Pila na, Doc? So Ang live weight, Doc, pila gani? ang live weight na ton, ang pinakataas diri sa San Carlos, 180 pesos. Ang sa 180. Bangkalan, 160, Aha. kada 140 to 160. Compared sa before sa pandemic, taga 90 lang na sa una. Oo. So, ang isa dira sa mga factors nga nagasaka kay mahal man ang presyo sang feeds. So, since nga mahal ang live weight, syempre halos ma-double siya, Doc, no? Mag-abot sa market. Yes, ma-double na siya kahit ang imo carcass recovery, although kung 100 plus is 70 to 80% of the live weight. Oo. Pero kung gagmay nga baboy na, mga 50 kilos, mga 50% lang ng iyang carcass recovery. Okay. So, ining 180, let's say, abidara sa may San Carlos or sa may Ilog area, 160. Siguro this is uniform for Southern Negros, Doc? Ang 160? Ang lain-lain ni siya kay because ang ato marketing system, may mga runner na siya nga ginapatong ang mga buyers and traders sa pagbakal sa baboy. Okay. So, sometimes may tag 155, no? Depende sa weight, no? Pag 80 plus up is mataas na siya. Kay for taas ang iyang carcass recovery. Okay. So, kung gamay na siya, siyempre manubo man 150, no? 140 ang mga 55 up kilos. Oo. So depende sa market weight sa baboy. So, amo na gid ni Doc ang presyohanay. It's either nga ginabakal sa taga Negros or Bacolod and ginapadala sa Luzon area. No, ang aton nga mga buyers, hindi lang ya Luzon area, may Iloilo kita nga buyer. Oo. And Cebu.
But I mean, kisa and Samar no ang sa commercial nga mga pigs. So, same doc ang live weight nga presyo. Well, ang live weight na presyo sa commercial, mataas na siya by 10 pesos. 180 na sa subong. 180 sila. So, hindi na ginasiling ang traditionally ang mga litsonon kalabanan from Oriental Negros to Kabangkalan. Okay. So most of them yung mga black pigs kag mga native nga pigs ginahalin sa Canlaon, Aras Auction Market sa Magallaon, Calatrava area, Oriental manahalin nga baboy. Most of the baboy usually especially mga black pigs, native pigs halin na sa Oriental sa boundary sa babaw sa Kawayan, sa Sipalay and Kabangkalan, no? So hindi manigar nga mostly amo na gina-ship out naton niya pa Manila. Okay. Kay kalabanan sang aton nga mga litson nga mga baboy trigahalin sa Negros Occidental. Oo. Pero Doc, regardless yo kung why kita, for example, why kita yan nagabaligya, kati di man nato ni mapungga ni mga hog racers kung sila yung mabaligya mo. So, bisan pa nga why kita nagabaligya sa other part, sa Guayas ng Negros Occidental, amo manigya po ng presyohan na isubong. Yes, no, kay sang 2019, pag-igo sang ASF, sang wala magbaligya ang Negros, wala kita buyer. So, ginpasugtan taman ang market nga mag-settle sa nubo nga presyo. Okay. So, reklamo to ang mga manugbaboy. Ito nag 70, 80, 90 pesos per kilo live weight. Kaya ang mga buyer actually sa Negros Occidental, hindi manigar nga ang presyo ma-control nila. So that's why nag-imbitar si Governor Lacson sa mga buyer from Luzon. May ara kita agreement nga baklo nila ang mga baboy. As a matter of fact, nag-ayo pag-isigog sa Governor sang Aklan. Nga baklan man baboy ang Negros Occidental. So, isa na kanami nga paagi nga may competition in terms sa auction. Oo. In short, Doc, wala kita sang kakulangan sang supply subong nga amo nang rason nga nagsaka ang presyo but nagmahal lang gidya ang feeds and others padara, especially sa transport nila diri nagmahal man amo nang nga nagsaka ang presyo. Yes, amo na nga monitoring namon based sa amon mga associations. That's why kintunguan sa probinsya nga mahatag man ang manubo nga presyo sa karne paagi sa mga meat shop nga gin-establish sa probinsya. Na para makatilaw man ang barangay o banwa sa manubo nga presyo. Okay. So subong may mga duha pa ka area nga ginatukod sa Alliance of Agrarians Association nga meat shop. Kasi nga year may target kami another 27 ka meat shop nga dira makabakal sin barato nga baboy. Kay mismo ang mga racers ang nagaiyaw. Pero so, hindi nato niya Doc makontrol, no? Let's say for example, labi mabutang lang kita ceiling, amo ning number lang niya sang heads nga mapadala naton outside Negros Occidental. Well, basically ang Bacolod amo ng problema. Kay ang Bacolod deficit sa baboy. So, ginasuplayan siya sang other LGU sa Negros Occidental. So that's why hindi mo na makontrol ang price. So, it's demand and supply, ikadua, ang supply sa Bacolod. I think it's more or less mga 80% sa baboy sa Bacolod. Halin sa nagakalain-lain nga mga banwa ka syudad. So, pilaya subong ang prevailing market price, Doc, sa Bacolod. Amo nagimaning 290. Ang Bacolod is average niya is 260 to 280. 280. Pero ba per na istorya kilo sa kami kamon na Doc sa Libertad 290 ng ila? Yes, ang presyo sa Bacolod depende sa mga public markets. Kaya sa diin ang ilan na nga mga supplier naka-lock na siya 1 week before. Okay. Ang problema kisa kaya ang supplier mo may utang kalimbawa, hindi nakabayad, hindi ka lock naman sa imo nga bayad, amo nagamahal, ginapamahalan sa mga public markets due to the fact
nga hindi nila ma-hold ang baboy kay wala sila sa bayad. Ang saka to Doc sa feeds nga 10 pesos, ano to siya? Per kilo? Ano to Doc? Yes, ang mga saka sa mga imported nga ingredients ha. Oo. That's why para meat and bone meal, no? Patako na kayo nga factor sa feeds. Okay. So, samtang may inaway pa rito sa Russia, so apektado gid nga to na nga presyo diri because naga-import kita sa ilaw wheat, soybeans, and other ingredients na ginagamit. Ang sunflower ni Doc ginagamit ba ni sa feeds? Wala. Yes, ang sunflower, ang nang iya nga oil, sunflower meal na siya. Ang isa pa ka trade war sa China and US, amo man ang nagapamahal sa soybeans. Oo. Ang India, makabaligya man siya pero ang quality hindi mayo compared sa US. Mhm. So ang trade war nila, kita mismo ang gasalo. Amo na bala kung sa masakit pala nga Bombo Erlin. Mm. Nagaubo lang ya ang Amerika. Trangkaso na lang ang Pilipinas. The same man na sa mga imported ng mga products. Nagaubo lang na ang China kag ang Amerika. Sa aton diya ang presyo Trangkaso. nasaka na. Doc, So, walang dapat, kita nag-import soybeans from US. Yes, no, kadamo sang ginobra sa Pilipinas ang cassava meal, ang soybeans, hindi man matinguan sang Department of Agriculture ang pagpadamo sina. Mhm. So, Okay. kita ya may permi may bagyo. Di ang rice bran na muna nga kulang man kita. Because ang aton tropical countries, kag ang aton nga teknolohiya kag mechanization medyo ma-delayed. Mhm. So unlike ang isa pa ka problema sa Pilipinas, ang mga rice land, ang mga sugar land, hindi mo ma-convert tayo sa corn production. Okay. Mindanao ka na. Amo gani man Sana. Doc, kay ang ginatamnan niya sa mais, amo lang gid yung magamit ni Momo. So it will take time nga gining para ya sa humay ma-convert mo para sa corn na plantation. Anyway, Yes, sa ang isa presyo pa Doc, naka-problem. Ang isa ka problem pa Bong Berlin, ang ASF sa Luzon. oo. So ang Luzon, until now, naku ang requirement. Biskan nag-import sila, kulang yapon ang baboy sa Luzon. Because of the political exercise, naku ang requirements ng mga kampanya subong sa mga pagkaon. Oo. Okay. Dili kita Doc sa karne, sa chicken, abe, ka manok. Pila na subong ang presyohanay? Ang manok naton is sa broiler 200 pesos ang presyo niya. Ang 200? siya 198 lang na silang last week. Mga 2 ka pesos ang ang pagsaka. Okay. Nagkulang kita sa sa dressed chicken sa Negros because of the audit, no? 20% of our broiler chicken amo to na natumbag ito ilang mga houses, no? Pero So, Doc, hindi man kita kulang. makabakal sa other provinces, no? Because of H5N1. Yes, but may ginabihon sa mga provincial legal amendments extension sa aton nga executive order. May mga requirements lang ipasulod, no? Oo. Okay. Ang itlog ya Doc, nagsaka man Doc. Ang itlog may pagsaka kay ang bantayan naton nga requirement. Gipunggan namon, no? So tingwa namon nga ma-facilitate ang ilang mga dokumento. Kay gadlagan ni sa Bombo Erlin mga 2.5 million ka eggs per week ha ang kasulod sa aton through Escalante Port Okay. kaga Sagay. So, Nakip isa man na siya, ka- Doc, no? Sa EO ni Gov. So both gidya poultry and eggs. Hindi pwede makasulod diri subong. Yes, ang dipolog nga eggs amo nga supply sa Southern Negros. Kagang isa ka factor nga nagpalala sang bird flu ang naigo pagid ang takurong Sultan Kudarat. Okay. Sang Sabado, no, gin-confirm sa city veterinarian. May kaso sa takurong.
Naglapta man siya sa Laguna and Camarines Sur ang bird flu. Sa Takurong Gulpi may kaso confirmed by the Bureau of Animal Industry. So dugay pa ni Doc maulian? Well, kitaya ang aton nga mga members sa Alliance of Broiler Integrators kin meeting naton. Ilaya ginapromisa nga ma-expand sila sa ila nga mga racers, growers sa Negros. Okay. Subong ang isa ka integrator, gadlagan na siya 1.5 million capacity niya, ang standing population. Basi ang target niya, bas this year, mga 2 million plus ka manok ang standing population at any given time. So mga 28 days ang harvest, so maka-recover ang Negros sa sininga paagi. So until now, damo pa ginapa nila, no? High-low nga go into broiler. Apektado man Doc ang feeds bala para sa sabay manok, no? Because sining Russia-Ukraine war. Yes, no, kay balan mo ang mga dalagpo nga mga integrators niya, naka-place na sa order ya mga a year ahead, no? Kay kung ang world market dapat may share Canada for the whole year nga supply. Kag may mga competitive reason to get your stock. Ang isang problema pa sa Pilipinas, ang mga breeder chicken. Kaya every 2 years dapat may great grandparent stock ka nga import. Para sa imong broiler, para sa imong layers. Gina-import na ni naton sa France, no? Sa Europe ang mga breeder animals, ang breeder chicken. So medyo dugay-dugay panigaling nga aton na pag-antos, especially mera pa subong sang bird flu. Anyway, thank you Doc sa time nimo diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod sa subong nga aga. Mayong aga sa imo, Dr. Dicena, sir. Yes, good morning. Maraming salamat kaya Negros Occidental Provincial Veterinarian na Dr. Rinante Dicena. Tanan na nagsaka na ilabi na nga daan nga mayarapas sang sang epekto ining Ukraine Russia war sa gina-import nato ng soybeans, wheat, sa sunflower seeds. Nga amo ni ang isa man sa mga ingredients because ang Russia and ang Ukraine or ang Ukraine gidabanwa ang isa sa mga major exporters sang wheat o kuna sang trigo. Nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo, nagasaka pag iban na sining mga ingredients sa paghimo sang feeds. So mamahal man ang presyo sang karne sang baboy. Ay nando na lang kita sa iman basin dugay-dugay pating lupo hindi na kita kasarang magabakal. 44 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik nato ng pulso sa mga taxi drivers diri sa may syudad sang Bacolod kay iban na dira nagaduso nga kuan na pwede mapasakaan na ang flag down rate nga 40 pesos. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bomboradyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema. Paradyo Bombo! 3 minutos ang nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na dari sa pagpangalaga sang mamuhanay big time. Sabong amo gining isa sa mga ginagunto sang mga nagamaneho o kon mga nagabiyahe sang pampubliko nga mga salakyan. Siyempre sa mga public utility jeepneys kagasumong man mga taxi units kay halos why na gid gani nila gani nga halos o why na gid untat ang ini nga pagasaka sa nga presyo sa nga produkto nga petrolyo. Diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod ang presyo sa average nga presyo sa nga produkto nga petrolyo sa Caltex sa Shell kag Petronas stations. Ang unleaded kaina or as of today, 71 pesos and 29 centavos to 71 pesos and 90 centavos. Ang premium banwa, 71 pesos and 45 centavos. And then sa 72 pesos and 65 centavos. Ang diesel, 64 pesos and 29 centavos to 74 pesos and 8 centavos. Ina siya banwa. Ang magadepende kung sarin ka nga oil company magapatughong o kung magabakal sang either gasolina o kung sang diesel. So, subong nga adlaw, amo gini ang nagadugang sa super big time price hike nga ginapatuman sang mga nagkalain-lain nga mga oil companies sa banwa. We have Chevron or Caltex or Chevron Philippines Incorporated, Flying V ang Petron Corporation, and then ang Sea Oil Philippines Incorporated. And also, we have Clean Fuel,
PTT Philippines Corporation and then ang Unioil Petroleum Philippines Incorporated. Temo ni ang nagadugang na naman sa masunod ng semana, hindi pa nato mapaktan kung pila ang madugang na naman sa presyo sang crudo o sang diesel and then sang gasolina. Ti ang isa dere ko mga nagaayo man niya mga pampubliko nga mga jeepney sa Banwa sang dugang nga saka sa pamasahe amo man ni ang ginaayo sa mga taxi units ilabi na nga daan ganing fuel subsidy again painan sang pondo sang gobyerno ang wala na hatag hasta subong direkta sa mga taxi units diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. I-checkan nato ang pulso sa mga taxi drivers with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bomborling, live kita diri sa Bong, no? Sa North Ceres Terminal. Bomborling ko sa diin, madamo diri no nga mga taxi drivers ang nagahulat sa ila sini naman nga toka para makakuha sa nga pasahero. Bomborling, ti ilang taon nato na mga guya sa mga aton sini nga mga drivers diri sa Subong. Bomborling, todo medyo dagdagid no tungod nga sa pag taas ang gatong subong nga adlaw. Bomborling, ti imagine ang crudo pulo o 13 pesos ang nagsaka sa gasolina 7 pesos di sa kerosene. Bomborling, ti mayara sa nga pulo ka pisos nga naga sa pagsaka. Bomborling, ti amo ni subong no kuhaon nato ng pulso naman sa nga aton sini nga mga taxi drivers sa Bombo Arden. So ano naman yan ang ila sini nga mapangayo Bomborling no kung panawagan para at least no nga mabuligan man ini sila sa ila sini nga gasolina ako na ang ila sini nga panggatong Bomborling. So mapalapit kita diri sa isa diri ka mga taxi drivers diri man sa North Terminal Bombo Arden. So ari inistoryanan man diri sila ganit tanan Bomborling nga mga diskarte no Bombo Carl nga sa mga terminal bala o kun sagwa sang bolda na magabantay kaya at least sigurado ya mayara kaya pasahero ya mo. Yes, amo gani Bomborling sa si sir isa sa mga taxi driver. So sir, ate kamusta subong adlaw sir? Ate, pinitinsay ka sa subong sa akas gasolina eh. Nakapatugong na ka mo sir? Gabi, nagtugong ko gabi. Pero ang iba ni Guro, kayo wala puno. Subong pa na sa tugong eh. Naka-full tank ka kagabi? Wala man eh. Sa kalibo lang tugong gabi. Sa kalibot, ibang nga pilala na kalitro sir? Sobrang lang mga 24. 24 liters. Ang inyo hindi, 14. 14 kapin. Hindi pa na full tank? Hindi. Pila ang full tank sa isa ka taxi sir? Mga 35. No, mga 35 ginaguro. 45? 35. 35 liters. 3,500. 3,500 liters Bombo Arden. So, pesos na guro pesos. Amo nang magasto. 3,000? 3,500 pesos. Okay, 3,500 na pesos Bombo Arden. Ang presyo. Ang guro dai mapuro 4,000 guro eh. Madagal. May malmahal ang gasolina na subong. Sa 3,500 na sir, pila na ka liters, pila na nakabalik-balik? Ara nga guro. Good lang na sa isa kadlaw? Hindi man na mga duha na kadlaw guro. Mga duha kadlaw ang inyo sini nga full tank? Hindi sa running. Taiwan istrute ng kana mo isip. Pero sa subong ang ginahimo niyo sir, nag-parking na lang kamo sa mga terminals. Oo, dito sa terminal dito lang may kay kung hindi may pwedeng maglayaw kay mahal sila per day gid. So after di pere sir, what if putang ta may pasahero nga magapadulong sa isa ka mall dito na makamo matambay. Asa nga makakuha na makamo pasahero. Amo lang ginaamon din na ginabuhat kay kung maglayaw ka wala man pasahero sa buha. Di kada mall lang ang pasahero sa buha. Mga terminal. Amo lang na. Di presa niyo dire ko may pasahero papunta town metro. Di makuha ta pasahero patas lang. Balik na di patas lang. Patas lang ang inyong biyahe? Ang sa metro nga isipon pagkato to ibalik de. Patas mo na. Saktuhan lang. Saktuhan gasolina na. Kaya nakakuha mito. Di kung dito may parking na to kaya dali di may ka-parking to kundi may membro sa porsyentahon. Di ko to nga wala na parking lang kami. Parking na lang yun direct, no? Dire na lang yun. Oo, kay maidog na. Maidog na ini sila Bombo Early, no? Sa nga ila sini nga pila dire kay kada abot man sa nga series bus sa Bombo Early
ati tsamba man kung may sakay, tsamba ati amo man sa gyapon na Bombarlin no kung wala may sakay sa ila Bombo Erlin. So kaging na mayari kita dari nga na interview man Bombarlin gali ka to na sa sonahan kag tuon ta to sa makaplastar lang sa Bombo Erlin no kay nag-abanti parang balaan taman ng polusyon nila. Yes. Kung nagkakaangay na gidabi Bombo Carl nga padugangan ang flag down rate. Yes, mo pag Bombarlin na aton siniga igaduga nga mga information so kung na pulso nila regarding sa ila sininga flag down rate. May tricycle man gilidara no while nagahulat kita sa ila. Yes, sa Bombarlin may mga tricycle pero masaylo kita to dito sa pihak Bombarlin kay ato sila kalabanan gid padulong no. May mga tricycle POJ ang yari dari sa subong Bombo Erlin no. So pwede rin naman kita sir. Sino gani pangalan natin sir? Si Sarilino. Sarilino, Kabatuan. Sarilino? Kabatuan. Kabatuan. Taga din kayo sir? Diris Matulog. Diri ka man. Barangay 14. Okay, may kabataan? Oo. Okay, so diri kasi sir kay na sir, kay na no. Kamusta naman ang inyo siniya nga flag down rate yo sir? Ate yung pag-down dito, mo managapon na 40. Okay, so sir, what if no kung pasakaan ang inyo sininga o gahinyo mga mo mapasakaan ang inyo sininga flag down rate? Kung sa akong lang kabudlay na guro, kahit sa subong pa lang ang sitwasyon nga daan, ang pasayro daw hindi na masakay sa amon sa 40 nga rate mo. Na flag down, kung pasaka ano pa kasi nabudlayan mga ang driver. Kaya tungod nga ang pasayro, unto nga magsakay na taxi kasi. Sipong mo pila mo lang sweldo sa busang mga taga-sakay. Ang taxi sa kaano pag-igya 50, wala na may mo ang mga tao. Siyempre, hindi ka mga driver, apektado man ta. Okay, so okay na nga steady ang inyong ininga flag down rate. Pero ano ginahinyo nyo nga para at least mabuligan man kamo? Wala sino mabunta, dapat lang na yan, makabulig na nikon, ang operator tani kong gansindi, pero bulubuan ng arkila, para na hindi kami malatakwan ng git, anuhan git, tamaan. Kaya sa bunga lang, budlay ko yung itap sa hero, tanawag lang ang sitwasyon, pila-pila din. Kado ko budlay. Okay, so Bombarlin, tiyan mo na, no? Ang ilas Kung niya patasa ng flag down na Bombo Carl, Bombarlin. why naging siguro may masakay kung let's say abitag 50. Yes, kung butang tabi sir, kung magsaka ang flag down rate nyo sa 50, may masakay pagidayan nga pasahero? Depende na kung may ara pa pero sa ako lang yung pananaw, kabudlay na guro, daw nabudlayan, guro ang mga tao nga, kung taxi ka dyan, masaklay ginaya sa 50, pero iba niya lang wala emergency lang, nabudlayan na So sa subong sir, nagligad si man na kay pinagtaas man ang presyo sang gatong, mga pila ang inyo nga inadlaw lang nga mapuli? Puli kami gisawa, gisa 200, pinakataas naman, 300, di Pablo makabakal na bugas kag sudan. Kulang, di kinalawan ka na lang naman. Isa maristo pa. Kung naristo ka, akiga nga pa sa operator, nga aristo ka. Kaluluoy ang driver. Ang driver ay naipit. Hindi ang driver niya kaluluoy. Okay, so isa-isa sa ginahinyo nyo nga kabay pa nga nubuan ang inyo sining nga arkila. Amo na natin sa gasolina, daw ay talaguro mo. Tungod niya sa nanong pala ng gobyerno, taga-saka, magapong masaka. Kamang nga mo na ginahinyo, kung pwede nga ang arkila, ayun na sa operator ng panubunubuan. Pila inyo gani arkila sir? Pero sa ako niya gani, taas pa na, size na. Hindi na gani Sir, pila? 500. 500. Sobra man 1,000. 1,000 no sa isa kadlaw. 1,005 ang consume namon. Isang plus ang amon na arkila, kinanglan may araw kami makita nga mga 2,002. Why pa kami nagda? Why pa kami nagda? Hindi ko may sobra dati. Amo nang dala naman puli. At ginapihon yung inyo sining arkila kag inyo sining nga matumbong para pagkabuas naman may gamiton ka mo liwat sa inyo sining. Oo, may gamiton kami ulit. Tipila average nga. Si Edgar Imiterio. Edgar? Imiterio. Okay, Bombarlin. Mga pilabi average nga madala nila pauli, Momo Carl. Oo. So may dugang na ko sir kung pila ang inyo sinila lang nga mapauli sir.
Pinaka-permi ginamon na puli 200. 200? Hmm. 200 pesos sa Bombo Arlene, te pangsudaan na lang gid no, o kung na 1 ka kilo nga bugas o kung 2 ka kilo nga bugas. So sir, may gara kapag itipan nga concern nga ginapanawagan, sir? Fuel subsidy, Hindi po tayo abi. bumbuarlan, pero may mga nakapamati siya. Ang panawagan mula sa mga operator, bigla nga, tani naman, ang driver. Kami nga driver, kami naintindi sa operator mo. Sipa bla nga retired ka na, hindi pa pagkatag sa operator ang imong aspiration. Damo lang ng, ako retired ko sa taxi. Kay Rami lang doon, pero kasubong may ginatag ang aspiration. So Nagtail ako kasa siya. lain naman naka-taxi. Lain naman niya taxi. Company. Pila ka to katuig sa before 14. una? 14 years. Okay, so May isos ko kumpleto, ara na kayo na pala ko konsiya. Kaya mga settle niya gina kami dito. naman, tindiyo nila driver. Kaya operator ba yung tindi sa driver? Kaluluyo yung driver. Correct. okay, Bombo So, Arlene. iseta nila na dito sa may company nila kaya Yes, ay na maistoryahan na gid Bombo Car. Yes, oo. Anyway, ang ilan na ano na siya gasolina no, ang ating Avanza ano na gani gasolina na. Yes, so gasolina man sir no? Gasolina. Ano lang diri ang, 'di ba may ari man diri sir nga di crudo nga taxi? Ano na siya nga unit? Ang Isuzu siguro. Crosswind, no? Crosswind So, bala, crosswind. crude Yes, ang diesel na siya. Diesel, do wala gid diri Bombo Arlene no kay puro tanan Avanza kag ining auto. Ang ari diri subong Bombo Arlene mga Vios ti kalabanan diri nila yang ginatughong is gasolina. gid. Yes, Bombo Arlene. Galing kay subong ang crude ang diesel kag gasolina nagalagsanay man ang presyo Bombo Carl. Sa subsidy abi may pangayo man sila sa gobyerno, fuel subsidy. Bombo Arlene. Fuel subsidy abi may pang mga mangayo man sila sa So, gobyerno. kung kamo sir nagapangayo man kamo sa nga fuel subsidy sa aton sining Wala gid dihatag ang operator sa amon. Hasta subong way kami alin sing pandemic wala kami. Kami nga taxi driver mayo pa yung jeep kami ara sila. Sa gobyerno abi, sa gobyerno. Wala, amo pagkita tani kung pwede kung ang subsidy ko na sa mga driver nga sa taxi, ihatag man nila. Way kami nakatilaw, hasta subong way kami nakatilaw. Di panawagan mo bisa sa gobyerno base pa lang matagaan kamo this time sa inyo sining nga fuel subsidy. Ang problema na ang may kabalo kung paano na makuha hatag man na gurong gobyerno kay may ari gani ang jeep. Kami pa nga taxi driver. Dali kayo base ara sa operator. Dahil kami nakabalo. Si Sir Edgar ni siya no, Ano nga mahatag sa driver. Bombo Arlene. Si Sir Edgar ni no ang subong. Yes, Sir Edgar. So mabante no liwat si Sir Tagadiyan Bombo na yan Arlene si Sir kay may Edgar. Yes, Bombo Arlene mabante lang siya no kay may nagasakay sa naunang taxi. Bombo Arlene. Iti kaluoy man na sa ila, no? Iti kung magsaka, tuwad ang flag down rate, Bombo Carl. Yes. Tiway na lang ginatuod sa masakay. Pero ho, notice mo, pila ka minutos. Kung kaysa kaniguro, tunga sa oras ang imong pundo dira, para na nga makasakay kag may pasahero na naman, no? Yes, amo gid Bombo Arlene. Kung wala pasahero, ti subong okay pa. Mga 8 to 10 siguro Bombo Arlene, madamo pa sa mga pasahero nga panaog diri sa minor service terminal Bombo Arlene. Ti kumaga butang naman sa alas 12 alauna do medyo mo ginaang do hindi gid masyado hulag sa mga salakyan diri Bombo Arlene. Ti mahulat gid ini sila masobra sa 1 ka oras sa Bombo Arlene. Dara abing tsansa mo, hindi may mga dala bala nga bugat halin sa north kamo subong, north Yes, ni yes. Bombo Carl. North. Yes, Bombo Arlene. Kabudlay balaya ko mag-jeep ka or halin dira nga medyo layo ang katuan pag hunggod niya gid balaya nga wide dito sa nga ruta sang jeep. Yes. Oo. Do kano gid do kalabanan diri Bombo Arlene nga magsakay ti posible nga makagto sa mga malls bala Bombo Arlene. Ti initi saktuhan lang gid sa ila sini nga flag down rate o kon na masakay bi sa taxi ang damo bi sila masobra bi sa 4 Bombo Arlene ti tsamba gid sa nga taxi driver Bombo Arlene. Dudugay pa man ang jeep malakat na Bombo Carl, basi pwede mo to ulayhon na lang ang jeep ni driver bala.
Yes, so, pag kita diri sa piya ko, kay te dugay-dugay pa man ini sila lakat sa subong Bombo Arlene. So sir, mayong aga, kamusta subong sir? Kay nagtaas kidang presyo na isang gato. Ay kami mimo nga mga driver ang kundi batuno na gid lang ma'am kay ti. Kung hindi kami magbiyahe, way mo kami kuanon sa pamilya namon. Isa ka gina sir, nag-okon kagabi, nagpatugong na ikaw. Kagapon way ko biyahe ma'am, subong man lang ako. Nga kiboto nga kagapo, nagligad adda sobra plan 60, sa bunig 74 na. So bali, bulos-bulos ka mo sir ha? Oo, may karelibo ko ni, strador ko. Isa kasi, si Mana, kapila ka lang magbiyahe? Lakas mana ka 5, tidwa ka daw ako nga diop. Okay, so nakibot, hindi ka nga nagsagwasay na. Nagwasay na. Wag ni masimanahan, saka naman. 13, ginabi mo. Yes. Wag kami ni mimo mga driver kundi batuno na gid lang ni. Mga tagpila manabi ang ginapatugong nila, Bomokar. Johnny Polinis. Johnny Polinis, Bombo Arlene. Mga tagpila manabi ginapatugong nila, 200, pila, 250. Si Kalabanan, diri Bombo Arlene, ting matag 150 Bombo Arlene, no? Ang ila sini nga tugbong sa ila sini nga mga salakyan Bombo Arlene, bangod man sa pagtaas ang krudo. Ti dasigay, no? Mga mo ni oras sa dasigay ang sakaay sang mga pasahero. Bombo Arlene, ti mo lang gid matsambahan ni nila. Ipulo lang man ang pulo ang pamasahe mo. Okay, Yes. na ni gani subong kay nag 10 pesos sa Bombo Carl. Ano ba gidayhan to nagligad nga tagod show bala? Amo gid update ako gid nga perde gid Bombo Arlene, no? Kung tagod show. Pulo Yes. mo kapasahero, isa lang ka litro, Bombo Carl. Amo gid gani Bombo Arlene, okay lang na ati sa jeep ya Bombo Arlene na posible gid nga pagbalik nila may pasahero ini sila. Pwede gid ini sila makapabuta sa ila sini nga pasahero. Pero kung ang taxi Bombo Arlene, ti amo pa nang duwa-duwa, no? Kung may pasahero sila nga mabalik diri sa terminal o kung wala Bombo Arlene. Dahil sa taxi nga na kuan kay dihado kagid ako na layo ba lang iyang padulungan. Yes. And then pagbalik mo yan diri, so why kaya pasahero? Aba nang iban, why na lang sila gabato, Bombo Carl, kung medyo layo, bala like Felisa, Handumanan, mga amo sila ng area. Yes. Yes, Bombo Arlene, tipera na lang, no? Kung madamo gid sang dala, kag settle na lang bala, Bombo Arlene, kung baga okuparon mo na lang gid, wala hindi na mag-base sa flag down rate sang taxi, Bombo Arlene. Okay. Sige, thank you gay, Bombo Carl. Bombo Arlene, gikan diri sa North Ceres Terminal, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl May Defensor. Direkta dira sa Mayan northbound terminal at yamo ni ang sentimiento sa mga taxi drivers diri sa ato na sa Mayan syudad sa Bacolod. At gawa ni kawe dira yan nagabiyahe sang public utility jeepney. Tiway ka sa mahimo because sa muna ni ang presyo sa diesel kag gasolina sa sining mga tinion na banwa. Sa latest dari ang advisory sang Department of Trade and Industry, magasaka na naman ang presyo sang sardinas. Magasaka na naman ang presyo sang sardinas, pero magapabilin man kuno nga stable ang presyo sang tinapay sa masunod nga 3 kabulan. Suno kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, nakabaton na sila sang request nagikan sa isa ka manufacturer sang sardinas nga magapasaka sang presyo bangod sa pagsaka man sang presyo sang produktong petrolyo. So ginatun-an ini, nag-communicate naman na ang DTI sining manufacturer, kinahanglan pa nila nga i-verify ang ining impormasyon kag maganegosyar kung pila lang ang ila nga igadugang. Ang price hike para sa sardinas, however, hindi man siya mag-take effect gid immediately after nga ini siya ang naaprobahan. Ang bread and bakers manufacturer or ang bakers and bread manufacturers ang waipa nakapangayo sa DTI nga mapatuman sila sang saka sa presyo sang tinapay. Kay man ang trigo o kon ang ining ginagamit ingredients sang harina, amon ni ang may na-secure na sila sa sulod sang 3 kabulan na. Di amo man gani ang argumento sa nga ton sa mga kotoran, araw-araw na gid mga oil companies bala nga mayara naman na sila sang stock na dira.
or old na bala nila nga stock. Kaya hindi man niya siling yabi nga nagkambyo dito ang presyo sa may world market. Amo na nindayo nga patuman nila dere sa aton kay nga ano bang kadugay kadako man ni or kadako naman sang ining inventory sang mga oil companies before pa ang pagsaka sang presyo sa world market. Tiura-urada dayo nagpatuman nga do parola nabe nga isa lang kaadlaw ang biyahe sang barko halin sa Middle East pakadto dere sa aton. Isa pang kadaan, wala man kita nagakuha sang supply sang gasolina kag sang diesel sa Russia kag sa Ukraine. But ang ginaplaster nila nga rason amo ni ang inaway dito sa Ukraine. Tinuway kita harap-harapan sa Banwa. However, ang presyo sa produktong petrolyo is deregulated. Hindi makadikta dira ang gobyerno, magadepende lang dira sa mga oil companies kung pila ang ipasaka nila. Tinga ang iban nga mga oil companies, masarangan man nila nga magpatigayon sang discount, magatanyag sang discount sa mga motorista. No? Okay, sa kakatingalaman kita bala, tinga ngayon, ang Petrogas na nagligad to, masarangan man nila yung maghatag sang rollback kung pila ang maghatag sang discount nga same man ang amount niya sa or ang ining hatag nga discount sa ginsaka sang nagligad nga Martes. For example, ang gasolina nagsaka sang 3.60. Nagatag sila discount amo man nga amount ang gyapon sa mga motorista. Tibot ang balon gali okay man lang nga wala sang saka sa presyo. However, iban nga mga oil companies tiwag gidya nagatag sang discount. Masaling na sila, tsansa na ni naton? No? Tsansa na ni naton. Ti ang Department of Energy, wala pa man sang rekomendasyon sa kay President Rodrigo Duterte nga magpatuman sining suspension sang excise tax sa krudo kag sang gasolina. Kaya man sako pa na si Kulsi sa PDP laban? Halin pa man ng ligad to? Lain ang yaya nga gina-attender nga dahil sila? Ang politika. Di ba yun nagsubong kay wala standard bearer ang PDP laban? Medyo makakatutok-tutok gawaya si Kulsi? Pero we just don't know kung ano gawa ng plano nila. Isa sa mga ginaduso, ang suspension of excise tax sa gasolina and then sa diesel. Pero tinagapanukod ba ng iban nga mga ahensya sa gobyerno, ilabi na sa Department of Finance, sa Department of Budget and Management, tiwain na nila ya kaya, maski ano pa ya kadako, dara ang presyo sa gasolina kag sa diesel, makasarang man sila mo. Tiso bongo, isa ni sa mga labing apektado, ang mga koturan manaton nga mga naggabiyahe sang pampubliko nga mga salakyan kay nga halos tupong-tupong ang presyo sang diesel kag sang gasolina. Imagine na to ang saka sa presyo sang diesel subong nga aga halos pilo sang ginsaka sang presyo sang gasolina. 7 días ang gasolina And then ang diesel 13.15. 13 pesos and 15 centavos. Halos pilo siya manwa sang dugang sa kada litro sang gasolina. Kaya mo na subong medyo tipid-tipid agad kita. Kinot-kinot agad kita banwa. Kung pwede pa lang mapaigo naton kung ano nga ton sa nga budget, mas mayo gid nga paigoon na naton because halos tanan ang nagamahal. Tanan ang presyo nagasaka. Bisan pa ang mga ulutan nun, tanan sila mga babakal na ton sa may merkado o kung supermarket ka man na yadira, nagasaka because ang iba na dira nga mga negosyante, amo wala na ginahulat nila. Ari na. May oil price hike na naman. Di syempre masabay ka ba lang na dira, bisan ang ilat tugan nga stock, wala nagligad pa na, pero idungan na nila gyapon. Kung sa mga oil companies, ganun mo maintindihan, no? Grabe sa pagkadalago ng mga oil carriers ng mga
nagadungga dari sa aton. Ubos na yun, no? Imaginein mo na. Ubos na yun, no? Kung isablan mo ma-imagine, pila na ko ito nilada mga dala sa mga very large nga mga oil carriers. Very VLCC na very large crude carriers or the ultra large. Ang ultra large is abo ng pinakadako nga barko. Kung isa masaling ka man niya nga ubos na yun, no? Kung ano ang presyoan na yung trading sa may world market, amo na dahil ipatuban nila dire. However, hindi man makatag na sang control, hindi man makapatuman sang limit ang aton sa gobyerno because amo ni nakasaad sa layi, we have this oil deregulation law. Pag gusto mga oil companies na dira, kung pila ang idugang nila. But mayara kita ni diri sang kalalangan nga maubra ng gobyerno because sa ginimplementar na to ng ining train law, labi nga nagsaka ang presyo sa produktong petrolyo. Kaya ang excise tax nga ginpadakuan, dira malang na nila bawion sa presyo sang gasolina kag sang diesel. Tiway kita arap-arapan sini pagkadugay-dugay ang imong sweldo. Gusto mo na lang ahay. Ang sudan mo sa aga, ang sudan mo sa udto, ang sudan mo sa gabi. Kaya nga, masalin mga koturan nato na mapaksew na lang kita, kaya nga, parang gadugay mapanos. So, sa pagkasubo ba ni nga to niya kayong tangan man? Si Putin, manabi nga ni kayo hindi naman maintindihan. Kung wala lang ginitaning Russia-Ukraine war, medyo tolerable pa to gawa ang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Sometimes, mga rollback pa nga mga ginapatuman, besan nga sinintimos, pero tayade pa man. Bisan rollback sila dira 10 centimos o 80 centimos kung kaysa gani piso. However, tinagpatumban man sila price hike, sobra naman piso. Pero at least bisan paano kung mag-rollback at least ay buhin-buhin. But ining pag-ibwal sang Russia-Ukraine conflict, naging lusob na gito nila subong ang Rusyano na natabo sila, default na sila dugay-dugay sa debt. Hindi sila makabayad sa ilang obligation for the first quarter of 2022. Kaya gin-freeze. Ano bila kung gin-freeze? Hindi mo mahulag, hindi mo magamit ang ilang kwarta sa mga financial and banking institutions. Tisiling sang International Monetary Fund, aluson doon na gani makabayad subong. Ate alangan nanuhon mo na, kaya konsentrasyon nila ato gitoya sa Ukraine. Siling ni Putin, China. Padal na kami sang military help. Siyempre, amunas lang ang no? Kuanas lang ng kalyado. Putin and Xi Jinping. Chinese President Xi Jinping, kagang presidente sang Russia. Hindi na to napaktan kung nasa paginisan oning pagtinguha man niya sang Russia nga ang dako nga bahin sang Ukraine amo ginang kwaon nila. Tay santang nga may kinagamo na dito. Amo na sila nga pag-ubo pa lang nila to, kita diri ginatrangkaso na kita mo. Pag-ubo pa lang nila to, so sperte na nga ton kataas kay lanat diri. Tinita mapaktan kung nasusan o gini. Kaya bisan pang apektado na diri ang supply kwarta sang Russia, mga pumuluyo nila mo manisa sa mga nagaantos. Ila sining nga military asasan o ginabing ini kamabusan dira ya sang balaman. Ba't nagapangayo man sila bulig sa iban nga mga kapungsuran? Tisiling sang Ukraine, preparahan nila mo ng pagdepensa diri sa Kiev. Kaya once nga makuha na nila ang capital, di pugday na. Wala na. Pugday na nga gobyerno sang Ukraine. Di samtang syempre kung ikawan nakita na to na bidri ang patriotism and ang nationalism sang mga Ukrainians. Samtang nga maibato sila ya, bato gid sila ya mo. Amo na ya ang isa sa mga ginadayaw o kanang rason kung ang ginadayaw sila sa bilog nga kalibutan,
headed by no less than sa ilang nga presidente, Volodymyr Zelensky. Obligasyon nila kadepensahan ang independence ng ilang nga estado. Di siyempre, samtang nga nagabato, magapadayon, ini magluwas ng gijakon, may pagkambyo naman to sang huyop sang hangin sa ulo ni Putin. Putin nga nga dani, sus, perte man ka, hindi mo maintindihan ang utok, kasi ni matungka ni klase tawo ni nga daan. Tini na to no paktan, kung nasa saan o pagid, ang ining inaway dito. Di samtang ini ang nagapadayon banwa, kita, ang mga importers, sang langis, di panghakroy, kita huy-huy lang, pero may pakwata ka nga, bisan wala kaya sang silakyan. Nagasuffer kita, sining pagsaka sang presyo, sang mga produkto. For the meantime, manasiring naton, di bitipid lang kita, medyo, kung sang una, taga-tatlo. Manasiring ko sa una, taga-tatlo, sudan mo bala taga-dua. Subong, silang isang iman, tag-isa na lang kita, na, kaya do kamahal na gid. Hindi ka man makahambal nga tindila kung tinanay, bakal karne sang baboy, o kung karne sang manok, kung maisda lang kung tanay. Kaya ang isda, so, sperte, pag gani kamahal. Ang Bombay nga, sus do. Amo sa nang ang Bombay bla. Nga daw itom lang gid sang mata naton tag pulo ang isa. No? So una ang pulo mo pila pa kabilog. Subong ang Bombay ahay daw ulin na pulo. Ayo. Sige, 37 minutos na nakaligada sa atak ng alas 9 sa aga. I-check naton report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Ang Philippine Drug Enforcement Agency nagpanindugan nga samtang nga nagailapit ang ining pagtapos ang termino ni President Rodrigo Duterte na iniman ko no failure ang ining anti-drug war o kung isa sa mga signature campaigns nga ginlunsyar ni President Rodrigo Duterte sang siya ang nagpungko sa pwesto sa katuiga 2016. Ang mga drug laboratories dari sa aton, siling sang Philippine National Police o sa Philippine Drug Enforcement Agency na dismantle naman. Tanan, di ko mayari man dari, ini mga magagmaya bala, nga for example, nag-exist na siya sa Luzon area, hindi na siya makaabot abing supply dari sa aton sa may Western Visayas. Ti ang ginaplastar nga ini halin sa iban nga mga kapungsuran. Ba't pila nag-iban bala ang ini mga recoveries? Ang mga nakumpiskar nga illegal nga droga diri sa aton sa may Western Visayas? Kag ano pa abay na dira ang isa sa mga diskarte na kag-scheme na naman nga paggagamiton sa aton na gobyerno to further improve kag basa paayo pagid ang aton nga problema or ang aton na kampanya kag ang problema nga ni sa illegal nga droga ang masolbar. From PIDEA Region 6 sa Bombo France, Andrew Burgos sa report. Kamin. Bomberlin sa nagailapit nga magabulag ang administrasyon Duterte Bomberlin nga muni gini ang authors ng war on drugs, no? Sulod sa ang anom katuig nga o kon malapit anom katuig nga pag pamalakad sa nasiling ng administrasyon ti may pila ka mga proyekto Bomberlin nga masiling naton nangin madinalagon kaya man Bomberlin nga ibandra may mga reaksyon especially sa mga oposisyon nga nangin o kon napaslawan ng pila ka mga proyekto. But Bomberlin before ni magtapos ang administration kay ang pinakapunto gini Bomberlin sa sining administrasyon is stop na ng illegal nga droga. So subong Bomberlin arena no ti ang ahensya sang kapulisan especially sa bahin sa Philippine Drug Enforcement Agency nga mo ang advocacy gini Bomberlin is to fight against crime no kag isa pa na Bomberlin ang especially gid ang gina problema gid ang mayor nga concern sang komunidad is amo ang latnagon nga pagpalikya sang illegal nga droga. So diri Bomberlin naton gin bantayan kay because nga ang Philippine Drug Enforcement Agency nga kasi yung sa Bomberlin nga gina
panindugan gid nga ang war on drugs is not a failure. So diri na itong in check no sa bahin kung ano yung mga files ng regional director sa PDEA Region 6 nga si Sir Alex Tablate. But, well, Bomberlin para sila subong niya no. Because of the latest progress Bomberlin sa pila ni ka mga anti-drug operations, especially involvement ang mga katapos ng PDEA. Bomberlin do ang mga milyones nga balor sa illegal nga droga ila gini masami ba lang nga madakpan o kung makuha, especially sa among nga mga lehitimo nga mga bypass operations, no, especially sa drug bypass Bomberlin nga makadakpan ang pila ni ka mga high value individual kay because katag pila na ka gramos o kung tag pila na ka kilo Bomberlin ng mga illegal nga droga ang ilan nga nakumpiskar. So diri sa siling sa aton sa PDEA Regional Office 6 nga ang nasiling ni nga anti-drug war Bomberlin, isa ini sa para sila dako nga or ano bla Bomberlin tupo galon gid sila no, especially sa ilan ng mga operations nga nakitaan man na sang pila sa aton, especially sa mga nga nagaguluwa man sa mga social media kag especially sa aton man no, sa mga radyo kag sa television Bomberlin nga ang ilan nga mga operations maka unta-untat no sang isa sa mga pinakadako nga mga supply sa illegal nga droga nga nagagalibot lang diri man sa pungsod Pilipinas. So diri Bomberlin actually diri sa aton sa Sir Visayas no, sa Region 6 ang PDEA Regional Office 6 do kalapad man sa ilang jurisdiction Bomberlin, may mga ginatan-aw pa sila no, kay para sila pila na lang ka provinces pila na lang ka probinsya Bomberlin nga sa ilalom sa Western Visayas ang masiling naton balang amat-amat na no nga nagaugyo sa ilang nga programa o kung nang ginatuwag ni Bomberlin nga drug clearing bala no, especially sa mga kabarangayan. Diri sa Western Visayas na-mention man sa ato ni Regional Director Alex Tablate nga halos laban na Bomberlin nga provinces is into 90% na bing nga masiling naton bing drug cleared na no. But may pila ka mga cities and municipalities Bomberlin nga ragyapon sa ilalom sa ilang monitoring may mga nga nangin kandidato man before Bomberlin kung nag-apply for drug clearing no, kung mga drug cleared barangays and cities and municipalities Bomberlin pero galing bala tiga kapaslawan kay because nga ragyapon ang presensya sa illegal nga droga. So dire ay ang isa sa mga ginatutukan Bomberlin, well ang ibang nga mga provinces kumpiyansa gid si Director Tablate nga is 90% na no. So diri sa aton sa province of Negros Occidental, well one of the big challenge man ni Bomberlin no sa PDEA kay because nga ang Negros Occidental do hindi pagit Bomberlin yung madali-dali pala, especially sa syudad ng San Carlos kay pila ka mga bahin dire syudad kag Kabanwahanan diri sa Negros Occidental ang hindi pagit nila makasiling sa lablaw ko Bomberlin nga confident sila nga mangin drug cleared no. Kay patayon pa din diri Bomberlin ng mga deliberations bala nila no in terms of this drug cleared barangays and municipalities and cities no, kay diri sa aton sa Negros Occidental Bomberlin kung tanaw naton do kadamo gid man sa mga highly urbanized cities bala no, o mga dagko nga mga syudad nga isa ini sa mga talaklaron man sang otoridad paano ini makontrolar when comes sa illegal nga droga Bomberlin. Bomberlin may pahayag diri sa aton kag dugang impormasyon ang regional director sa Philippine Drug Enforcement Agency nga si Director Alex Tablate. Our campaign naman against illegal drugs since the president was elected ang napakalaking pagbabago. There was a significant reduction in both drug affectation and then yung sa supply kung titingnan natin yung mga seasons natin starting nung naging presidente si President Digong. Of course, for PDEA, this is our mandate. Our mandate is to reduce significantly yung drug affectation sa buong Pilipinas. Pag sinabi nating reduce drug affectation, we are referring to this barangay drug clearing program natin. And for the public to know, ang barangay drug clearing program po, ito ay yung general approach natin. Kasama dito yung sa barangay na monitoring and rehabilitation. Of course, hindi mawawala yung mga anti-drug operations for those na ayaw talagang tumigil dito sa pagbebenta ng illegal drugs, including those na gumagamit.
we are very fortunate na ngayon kasi maganda na yung coordination natin with other law enforcement agencies, particularly yung PNP. So meron tayong updating sa mga intel natin for both PDEA and PNP, and of course sharing of information at the same time mga joint operation. So hindi lang naman dito sa Western Visayas, pati yung coordination natin with the national headquarters ay very very consistent yan, considering na for these past few months, even including last year, ang daming mga recoveries and seizures, particularly in the National Capital Region. Of course, include part of Central Luzon. For this year lang, from January to March, meron na tayong recovery na more than around 1.57 billion worth of illegal drugs, if I'm not mistaken. So, sunod-sunod yung mga anti-drug operations, including other parts of the country. At particularly dito sa Western Visayas, kasi medyo may mga recovery din tayo ng mga significant na illegal drugs. Madiri ka mga provinces sa idalom sa Western Visayas na masiling natin be in favor na sa mga programs ng PDEA, especially sa mga drug clearing. Yeah, oo. I agree na, Bumbo Andro, no? Kasi as far as Western Visayas is concerned, particularly yung mga efforts natin sa provinces, actually yung Panay Island, I would say na medyo maganda yung takbo ng natin, yung effort natin doon sa barangay drug clearing. In fact, majority ng mga provinces na matataas na more than 90%. And speaking particularly of Aklan, talagang 100% na doon yung natin sa clearing. Iloilo, 90% plus. Of course, Antique, 90% plus. Tapos ang Capiz, around almost 90% na ba o 90%, pati Guimaras. Kaya lang, as I am always saying sa mga past interviews, ang challenge area natin ay ang Negros Occidental, including Bacolod City and itong San Carlos City. So ito talagang tinututukan natin kasi neighbor lang tayo ng Cebu City, and alam naman natin na usual na route yung galing Cebu going to Western Visayas na drugs, particularly itong main natin routes dito sa San Carlos City, ipasok, and then including yung Escalante. Kaya nga nakakuha din tayo dun sa Escalante ng medyo significant amount ng illegal drugs. Okay, iba mo, Franz. Yes. Morning, so mo to ang sudugang lagi mga impormasyon ni Dari sa aton si ilan Alex na, Ablate. 8 na kakilo, no, ang nakuha so far. Subong lang gid tuig, January to February. 3 dira sa Bradco and then 5 dito sa Escalante. Yes. Ang Bukid Bomberlin, di ang sa ginapatayan pagidaan na nila ti mainit gid sa mata sa mga otoridad ang siyudad sa San Carlos, which is nasami gid ang Bomberlin kakalutsan, no? Kung kalabayan sa nasiling nga mga illegal nga mga droga kag hindi lang na Bomberlin kag tag ginagmay or kung tag jutay, tag kinilo na ya, no, kag tag pila niya kaputos ang kumadakpan gimanti. Amo na daw makitaan gid Bomberlin sa atong mga otoridad. So ti ang PDEA, no, amo lang gina Bomberlin na sila nang-informan sila ning ground para ipakita gid sa publiko nga ang gina-promote sang sining administrasyon nga away batok sa droga, isa ini ka madinalagon nga proyekto kon programa Bomberlin. Kung sino man nadara ang masunod ang magapungko, pwede gid din siya mapadayo na Bombo France, pero hindi gid dapat pagkalipatan ang component nga rehabilitation. Kay kung nakagamit kay nasang illegal nga droga, addictive ini katama mo. So mabalik gid sila gyapon. Bisan may mga tukhan ka pa nadara o kung inang guy-guyon mo gina sila yang yugyo inang iperasaon mo sila balang nga mag surrender sang ilang nga kaugalingon. Pero mabalik gid na sila gyapon kay nga na-addict ka na mo. Oh. Correct. Kag-isa pa na mo Borlente, ara na sa system sang lawas mo bala na dependent ka nakatama sa mga specific chemicals na labi nga present sa illegal nga droga, kangay sang shabu kung ano pa tapong Berlin.
So muna gani ang sa bayan na mismo kung sa ikaayong lawas bilang sektor Bomborlin, no, ang health agency naton tinagapangita man sila sang agi, no, connected with the agency man nga nag-away man batok sa droga kag sa PDEA kag nga DOH Bomborlin diri sa aton sa Western Visayas. Sa nagliga to ganing update naton dito may masobra 5,000 na nga nakagraduate when it comes sa rehabilitation Bomborlin, no, sa mga drug dependents na. So tiyari man, no, nagapangita man gid sang giya ang gobyerno kung paano ni Bomborlin mapahagan-hagan na terapi, ano, ang mga nagagamit sa illegal nga droga. Okay, gining mga ginalagas, especially mga drug lord, di ba mo, Andrew? Yes, But correct. ang ining sa mga downlines nila, dapat may rehabilitation. But ang isag diri sa mga ipinagigepektibo, untaton gitoy ang supply nga nagasulod. Amo gid. No, hindi man ang Bomborlin mauntat kung hindi matap na ang ulo ba. As long as may supply, may magamit agad na bumuadro. Bisan anuhon mo pa ka pinangdakop sining mga nagagamit, mga nagabaligya sa illegal nga droga kung ang supply ara gyapon. Pero kung wala sang supply, ano pa may baligya nila sila kaganong gamito nila? Sa amo gid ang pinakahapos dira nga solusyon sa ato na gobyerno, just like other countries, bala pating mga gina-welding dira sa dalom barko, ginapasalom ina nila mo France, ha? For example, United States of America, ginapasalom na nila dito sa dalom. Especially if you're coming from Colombia and Cuba or Mexico. Correct, Bomborlin, no? So, amo na, ang iba na ganing submarine pa na nila, Bomborlin, para hindi ma-detect this ang mga authorities talabi nga nagabantay sa kadagatan, no? So, may mga kanya-kanya sa Bomborlin ng mga pamaagi. Amo na dapat ang tun-an sa gobyerno para hindi lang ma-outsmartan sa mga drogista. No, kay dapat kung ikaw mismo ang sa gobyerno asay, dapat ikaw yang kumpleto sa assets and informations kag mga preparasyon yung mga Bomborlin, no? So dapat i-take sa may Bureau of Customs hindi na makasulod, Kinga, pwede sila ma-bribe dara. Ma-detect kung may mga nakasulod agad, diba mo, Andrew? However, kung palutson nila dara sa customs, wala na. Kaya gisa pa lang Bomborlin, hindi na yung malahog-lahog daan nga mga kadabuon bala, wala tiya kabalo, kung basi bala tagpila daya kakahon, o kung pila na ka mga bags tirabi ang ngara sa mga posible tabi nga mga padala dara o kung mga baggage tirabi Bomborlin nga malabay mismo sa customs, no? So dapat bilang akong tinlo manggid banding panggobyerno, so dapat mas amaton na Bomborlin para ang bago ning administrasyon jutay na lang iblang hilimoson Bomborlin kung sila na makabulos Bomborlin. Okay, sige. Thank you again, Bombo France. Yes, Bomborlin, para sa pangalaga sa Bombohanay Big Time, Minis Bombo France Sandro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andro Burgos. 7 minutos ang ganabilin, andas ang alas sa Diasagan. Kolabos na ang aton nga tiyampo dari sa baga pangalaga sa nga palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!